Compliance officers iga-deploy sa mga dala na gud masiguro nga masunod ang health protocol sa religious motorcade. Dagyang sa kalye real time igapatigayon kag malantaw online. Yaring balita nga aton gintutukan. Ginlimitahan lang sa 50 ka mga salakyan ang mga kaupod sa religious motorcade nga pagahiwaton buwas sa hapon. Igaparada ang imahe ni Senior Santo Niño sa palibot sang syudad, gani ginapaabot ang pagutok sa mga dalanon. Bangod sini maga-deploy ang city government sang compliance officers agud mapatuman ang isa ka metro nga distansya, labi ng gid sa mga dalan kundiin magabantay ang mga deboto para mapabenditahan ang ilang mga santos. Sang siya isa sa pinaka-challenge ang mga tao nga mag-abang sa aton mga dalanon. No? May mga gina-deploy kita nga mga compliance officer, although hindi tanan nga dalan ma-deployan naton, but may mga random patrol kita kag motor nga nagasunod para nga mag-check sa aton nga mga pumuluyo. Ginaimbitahan naman sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated ang pumuluyo nga magpasakop sa dagyang sa kalye real time sa Enero 23 Sabado alas 9 sang aga. Apisar nga hindi makadagyang ang mga deboto, sarang sa gihapon nga mahimo ini sa ilang mga panimalay. Malantaw online via live streaming ang aktibidad, pinaagi sa social media platforms sang IFFI kag Iloilo City Government. Ina ang masadya, no? Iniya Sir Robert Light lang kay dagyang sa kalyereal ni. No? So ang ipasundayag sa mga fellow Ilonggos sa Balantayan ina sa adlaw sang Sabadon beginning at 9 a.m. Malantaw naman ang dinagyang Digital 2021 sa GMA TV6 Guimaras kag Iloilo kag iban pa nga GMA channel sa Isla Sang Panay, subong man sa Tablas Romblon sa Enero 24. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.